Syudad sang Iloilo lakip sa finalist sang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa kategorya nga Most-Business Friendly City. Kalipay ang nabatyagan ni Mayor Jerry Treñas matapos ang sunod-sunod nga pagkilala nga naangkon sang syudad. Nalakip sa finalist sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Most-Business Friendly City ang Iloilo. Nagapakita lang ini nga nahatagan importansya ni Mayor Treñas ang mga negosyante, apisar nagapangatubang kita sa pandemya. Lipay ko nga nadala kita sa finalist ang Most Business Friendly City outside NCR, no? Sang PCCI. It is going to be an honor. We won it the last time, and sang ikadua naton nga tuig daw kitang second runner up, no? Hopefully we get it this time. Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Magluwas diri finalist man ang lokal nga panguluhan sa Galing Pook Awards sa aktibo nga pagpatigayon sang COVID-19 responses. Matandaan sa nakaligad nga tuig 2020, nabaton man sang alkalde ang kaparehong award sa pwesto nga second runner-up gikan sa PCCI Iloilo chapter. Sang tuig 2019, nakuha man sang syudad ang titulo nga highly urbanized city outside Metro Manila. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Ilongga beauties ginbida ang syudad sang Iloilo sa national pageants. It won't go away. Makabig nga beauty with a purpose ang Ilongga beauty nga si Ann Palmares. Sentro sang advokasya sini ang Beauty Behind the Bars project. Ini ang nalakip sa top 10 best tourism video sang Missworld Philippines 2021. Carlos Simoy. Kahapon nga adlaw Oktubre 3, ginbantayan sa mga Ilongga pageant enthusiast ang Coronation Night. Nalakip sa top 15 si Palmares, apang wala makapuli sang corona. Nakuha naman niya ang Best in National Costume sa disenyo ni Tata Blas Pinuela. Konsepto sang natkos ni Palmares, amo ang sikat nga lapas batchoy. The beef and pork loin, pork offal, crushed pork crackling. We're supporting that. Samtang subong nga adlaw, personal nga ginbisita ni Colleen Beatrix Hagunap Alcalde, 23 anyos, representante sang syudad sa Aliwan Festival, Digital Queen 2021 ng alkalde. Naibaluan si Alcalde ang isa man kaaktibo nga youth leader sang eyelid trainings. Mayong adlaw, I'm Colleen Beatrix Hagunap Alcalde, 23, representing the City of Love, Iloilo City. We all deserve a community where we are all valued and included. For the past few years, I have been a member of a youth organization here in Iloilo called eyelid Trainings. Our organization focuses on impacting lives of others by encouraging them to participate in nation building. Balantayan naman ang Coronation Night nga pagahiwaton sining Oktubre 9. Nagahinyo man si Alcalde sang hamili nga suporta gikan sa mga Ilonggo fans. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.